Nang pabombo ang tagiya sa isa ka motorsiklo, bangod ginkawat ini malapit sa Land Transportation Office sa Quintin Lazaro, Iloilo City. Natabo ang pagkawat sa mga motorsiklo kahapon. Sa interview sa nga bombo radyo kay ZJ Senar, ang tagiya sa motorsiklo, iagin pahayag nga aga pa ini nga nagpadulong sa Land Transportation Office agud magproseso sa iya nga lisensya. Suno pa sa iya sang tiyon nga natapos na sini prosesong lisensya, nagdesisyon na ini nga magpauli apang natalupang dana niya nga wala na ang iya motorsiklo sa lugar kung sa niya inigin park. Dugang pa niya wala niya nalakang motor hapang dalaman niya ang yabi sini. Ang ginkawat nga motorsiklo among XRM 125 2017 model nga may duag nga black kag silver kag may plate number nga 665 FAJ. Nagapanawagan man ang tag-iya sa nagkawat nga kung mahimo ibalik na lang ang ginkawat nga motor kag kung hindi man halungan na lang niya ini. Nagpahayag man ang tag-iya nga kung madakpan gid man ang nagkawat, desidido sa nga magpasaka sang kaso batong sa mga kawatan. Nagaparayon sa mga investigasyon sa otoridad sa insidente kagamuan ng pagpangita sa posible mga suspect. Nag-process ko sa LTO, then pagwa ko ang akon motor sa akon yung parkingan wala na. Ang XRM nga itom nga 2017 model, wala ko malak ma'am. Ang bali game park ko lang sa may ara man sa tupad yung motor. Kagang akon nga helmet kinayara pa to. Gusto ko lang ipalabot sa akon nagwa ang motor, kung pwede balik mo lang. Kung hindi mo pagbalik, ilungay na lang. Wala lang. O ma'am, kung in case madakpan yun man, mapile ko yung kaso yan.